ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatay ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay gali, ginpadaugan ka ni Barikoson? Kay man ikaw matan, mangawat ka lang sang sirgwilas kinpakita mo pa? Sa luwat ka hindi ka magpakita. Kinanglan wala sa bisan sino nga makakita kung magpalusot ka. Wala man ko maguna-una nga nakita ya galito cho tagoy mo. Leksyon mo na. Kagoy, hindi ka magpangawat kung ahaw malang sirgwilas. Kung mangawat ka man lang, inang may pulos na lang balahaw. Halimbawa ano cho tagoy? Halimbawa, kwarta nga tag isa kasako. May kwarta nga isa kasakwaw? Hui, inang ginadulong bala sa bangko. Amo na, tag isa kasako na. Hindi bala? Amo nang kawaton mo. Hindi ka isa kabilog nga sergwilas. Makahuluya. Makahuluya kagimatan. Nagapractice kagili panungkit sergwilas. Ay, matan. Mayo pa magtuon ka nalang boksing. Kung magpariw ka kay Pacquiao, kung di ara ka na sa TV. Ara naman! Ting, may amang autolay mo, hindi ka na maaking ha. Aba, hindi Ano inaurli, haw? Nga ang kaputi ayon ng inyong ugan man. Di kay pirmi kami nagabramo. Ako, permi man ang abip, nga ang kaitom ng itlong ko. Kundi, brahan mo man ang itlog mo eh.
ang akon nga best friend mo. Sige, best friend, ah. Kabalo ka, Tring. May naluyag sa akon nga gurang. Kag hindi lang ina. Hatagan ko no niya ako sang singsing nga brilyante. Kung magpasugot lang ako, nga maghulid sa iya. Uti, anong ginbuhat mo? Nagpakabakod kuya. Wala kuya nagpadala sa sulay. Ina iya? Bisan imo lang kita? Bisan maid lang kita? Basta may dungog lang kita ya, okay na naya sakon. Oo man. Amoy nang ako na paminsaran tring-tring. Gusto ko nga mangin pareho sa imo. Wala bala nagapatentar sa sulay, haw? Wala ka lang kabalo. Ina iya? Amo na iya ang best friend ko. Abi mo tring-tring? Nainitwig ko bala sa kaugalingon ko mo. Ha? Inga aman? Tanawa balang tudlo ko. Bah, may singsing nga diamante? Ay, wala. Nagid ako makapamalibad sa sulay, Tring. Nasilaw, gid ako sang igpat sang brilyante. Kun amo sina, kalimtan mo na nga best friend ta? Hindi, man bala. Nato nahisa ka lang. Daw sa gaga balay ng akon amiga day rusing mo? Sugod karon? Wala na ako sang amiga nga pareho sa iya. Nga aman, ano ginawaya ninyo? Paindi-indi pa siya. Gali, gusto yaman. Ang ano, tring-tring? Siling niya ko no. Hindi siya magpadala sa sulay sa tigulang nga naluyag sa iya. Anay subong lang. Nakita ko nga may brilyante na siya nga singsing. Te, kung sa imo man ina matabo abi tring-tring, kung hatagan ka abi sang singsing nga brilyante, anong buhaton mo? Ambot lang. Chalvina, Uy, huling? namangkot si Chaika. Kung nahatag sa imo ni Tio Tagoy ang imo party, Parte sa ano? ginhatagan sila kaina kuno sang kandidato nga inyo ginapresentar. Ano? Oo, Chay. Naghatag siya kuno kaina sang pauna nga bayad sa inyo. Ha?
ngalan ka kuno didto, Chay. Kag nahatag na ya sa ila ni Chaika ang bayad. 1,500. Ano? Ako, may ngalan sa kandidato? Ang buot silingon, negosyuhan nila ang ngalan ko? Kag suno kay Chaika, Alvina, ang kwarta ko no, ginhatag niya kay Tagoy para nga ihatag sa imo. Man, sa iya kaya nasakop mo. Siya ang leader mo. Ano? Pati ako, ginlista ni Buklan, kaginegosyohan? O ano man? Amo galiin akong nga sako ang bakal niya sang karne? Wala siya nagakaon bukaw-bukaw? Samtang amo lang inang masarangan niya nga baklon? Ano man ang Buklan? Ginlista galin niya ngalan ko, kaginkuha ang kwarta? Oo, kuno Chay. Kag tanang nga tao kuno dire, ginlista niya. Kag ginhatag man niya kuno ang kwarta. Ah, wala, Kuya Makabaton, bisan isa kasintimo. Ay, di ba ayo eh? Wala akong makaibalo, ginegosyuhan niya gali ang ngalan ko. Kag ang Buklan pa nga ina, bumanog pagugid, manog baldogid. Grabe ba? Nagdako lang idang imo buyon, Tio Tagoy ba? Kada ko abis ang naganit mo sa politiko mo. Hamak mo nga. Taglima ka kandidato ang imo ginasakyan? Pero amo man lang mga taong ginabaligya mo. Amo nang sundon mo. Sundon mo ina nga abilidad. Kundi makapahuway takaon bukaw-bukaw. Oh. Pati si Chalpina, aging ano pa sang kwarta ba? Makaibalo na gani si Chalpina, Tio Tagoy? Magamo naman ka mo. Nga may pamatuod siya nga nagkuha ako sang kwarta gamit ang ngalan niya. Wala na iya siyang pamatuod, matan. Masiling man lang ko iya nga. Ay, wala ko na iya labot. Pero Tio Tagoy, ato tong yang ngalan sa master list. Bisan ato ba kay sa tanas sa iya ngalan? Wala ako sang labot sa kay barikuson. Pero Tio Tagoy, nga limagi ka kandidatong ginasakyan mo aw. Para damo kwarta eh. Oh. Masiling man lang kuya sa kandidato nga napirdi nga. Ano abi kay gamay ng kwartang gin pamakal mo sa buto? Di kundi ginsuhot ko sang iban nga kandidato. Kag matan, hindi niya kita mabasol. Usgi na lakat na. Bakal na dito sang karne. Nang labas niya karne ha. Pero Tio Tagoy, ini ba lang nga nagsiling ka kagabi? Nga mabakal ka lang sang karne? Nga wala ka na makabalik haw. Nagtilaw giman ako sang karne. O galing sa igpat-igpat. Lakat na, kay mapaayaw ta kaon.
dire sa atubang nila ni Baricoson para mamudlo ang iya mata sang kahisa. Oh! Kahibalo ka bala tring-tring? Kung ano ang amon simsong sang akon nga nobyo? Ano? Ano ina Luz Vivinda? Oh, how we dance! Ano nga oh how we dance man? Oh, how we dance on the night when we win. Kami yan ni Orly. May team song man kami nga duha. Ha? May timsong man kamo? Eh di ano? Ano ang inyong nga timsong tring-tring? I went to your wedding. Ano ang iya nga tuno? I went to your wedding, although I was crying. Ate, tring-tring, ano ang inyong nga team song pagkatapos ang kasal? Uray! May timsong man ang mag-asawa pagkatapos ang kasal, uray? Ay, may ara eh. Sa una nga gabi, may team song ang mag-asawa. May team song ang mag-asawa? Ano? Ano ang ila team song? Aray! Aray nako! Kag may ara pa sila nga timsong. Halin sa 6 ka tuig, tubtob sa 15 ka tuig. Ano ang ila timsong uray? Paminsan-minsan. Kag kabalo kamo sang timsong sang mag-asawa nga 50 na katuig nga nagaupdanay. Ano? Ano uray? Ano, uray? Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga panangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, samtang nagapanilag si Malo sa klinika ni Dr. Emilio, nakita niya si Biba nga nagsulod sa klinik, kaginbantayan niya ini nga magwa. Sa magwa na si Bibang, ginpamangkot niya. Kagsuno kay Bibang, nagpakonsulta siya kay Dr. Emilio. Kaginhatagan siya ni Dr. Emilio sang lotion.
Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Kadamo ko bipanggod mo. Ano pa? Nagpakonsulta ako kay doktor kung saan ko makuha ang ako nga punggod. Oo man. Ang punggod mo kadamo. Ang punggod, gintubuan pagid. Ang ginhatag sa ako ni Dr. Emilio, amo niyo, Lucion. Ihaplas ko lang ni sakon, kuya. Kag sakon bugos nga lawas. Magaayon ako na ako. Kag maganami ang akon nga panit. Kag magaputi ko na akon bugos nga lawas. Excited na ginbalakwa mo. Sige ha, mapauli na ako Kay tilawan ko nga gamiton ini. Sige ha, baulan ako sa imong malo. Bang. Ato na siya. Mag-aayo na siya kuno sa punggod niya. Boa, may ko na mo Magwapa na siya. Patigali ang pang-beauty. Nagabaligya man si Dr. Emilio. Malo, nakahibalo ka na balas ang balita? Ano nga balita, day Danica? Patay na kuno si Bibang. Ang maid bala ni Miriam sa tupad balay. Ha? Patay na? Apa nga na patay siya, Dayhaw? Kahapon, nagambalanay pa kami Ay ambot man gani Basta, ginkuyap siya kuno. Kay man, nakabati sila kuno sang lagabong. Nabungguan kuno ni Bibang ang mga kasangkapan sa kwarto. Kagsang maguntat kuno sang lagabong, nakita na lang kuno nila si Bibang nga patay na ini. Apang wala man kuno ini sang pilas. Kagang ila ginapasibangdan, amo nga ginkuyap ini. Makaluluoy man si Bibang. Ay, suno sa iya napatay kuno si Bibang nga nagauyat pa ini sang lotion nga nasulod ini kuno sa botelya. Lotion? Oo. Amo man inang ginsiling niya sa akon. Basi kon hilo at tuday? Kag napatay dayon si Bibang? Kag sa diin siya makuha sang hilo? Kahapon, nakita ko si Bibang. Nagsugot anay kami. Naghalin siya sa klinik ni Dr. Emilio. Nagpakonsulta siya kuno sang iya nga punggod. Kag natagan siya sang bulong. Lotion man to kuno? Ano? Oo, day. Amo to kunong ginhatag sa iya. Bali, ihaplas lang niya sa tanan nga bahin sang lawas niya. Uy, amo gali? Oo, day. Amo nang siling niya sa akon. Nagsiling pag-ani siya nga. Pahibalon niya ako kung nag-ayos siya sa amo nga lotion. Ki para ba lang nga makabakal man ko? O Diyos ko! Ari ako. Maninlo ko rin sa kwarto ni Cherry Anay ka. Uy! Ano nang ara sa iya dresser ho? Ay, ari ka galit diri malo? Oo, day. Imo na ang lotion nga ina ho? Oo. Ginbaligya ina sa akon. Halunin ako no kay Dr. Emilio. Gani nga nagbakal man ako Kay makapaputi ko no ini. Cherry? Uy, hindi ka magamit sina ha? Nga aman. Si Bibang bala nga amiga ko, naggamit sina. Dason, napatay siya dayon. Ha? Oo. Amo inang natabo sa iya. Amo inang gingamit niya. So ano ka nakahibalo sina man? Amo inang ginsugid niya sa akon mo. Uy hala. Ginkulbaan man ko sa imo, malo ba? Pero ang akon bala isa kaupod sa club, nagkuha man bala sini. Amo gali. Ay, day. Ulat lang anay ha. Kung wala sa matabo sa ila, kundi gamiton mo inai.
Ati, sige Makita ay kami boss sa club. Kag makahibaluman ako kung ano ang resulta sang lotion nga ini. Oh, Diyos ko! Diyos ko! Uy, Day, anong natabo sa imo man? Malo, pag-ulang diri maghalin si Cherry. Kaginbalita niya, ngang iya kuno kaupod sa club, napatay. Oh, ano? Patay ang kaupod ni Cherry? Oo, ayaw Diyos ko. Diyos ko! Ano ba lang ang mga pamisti iniman nga nagkakatabo sa mga pruste sa club? Ayang bawa, nakulbaan ako sini. Puwerte na kadamo sa napatay nga mga pruste. Kag may mga babae pag nga nagkaladula. Hindi gani, mapatay ang mga babae nga wala sang mga kabangdanan nga nahibaluan. Kag wala paghihapon mahatagan sang rason ang mga nagakatabo nga ini, Lucas. Kag kung ginakulang ka mo sa homicide section, mapadugang ako sang tao nga makabulig sa imo sa pagpangusisa sang krimen nga ini. Oo, Chief. Ayaw man gani. Wala magamit ni Cherry ang lotion nga may hilo. Tungod ginhambalan siya ni Malo nga hindi ini pagamiton. Samtang, nagalibog ang ulo sa mga kapulisan nga wala gihapon sila sang may nakuha nga lead bahin sa pagkapatay sa mga babae nga nagaobra sa nightclub. Sa pagpadayon ko pagid. Bah, ano ini? May nagakabit nga sulat diri sa akong lamisa. Diin ba na ini magaling? Basahon ko liwat kung anong natugon diri. Sir Lucas o si Dr. Emilio. May ginalubong siya nga patay sa iya lagwerta. Ara dira ang mga babayi nga ginapangita ninyo. John Doe. John Doe? Wala siyang address? Ang John Doe among iya nga pinpa. Usisaon ko kuno si Dr. Emilio. Kilala kong doktor ngina. Makapila na ako kabisis nga nagpamangkot sa iya. Parte sa mga babae nga nagapabulong sa iya. Apang pulos wala siya makaibalo kung anong natabo sa ila. Ginabulong lang niya. Apang nagakadula nga wala mahibali. Nakapiho ka sang buhaton mo nga ini, Lucas? Amo lang ini nga ton makaptan nga lead, sir. Ang sulat sang Jando nga ini. Gani mangayo ako sang panugot nga makalkal dito sa iya lagwirta nga ginaistaran. Kinanglan kong search warrant, sir. Kinanglan maka-search ako sa bugos nga palibot sang balay ni Dr. Emilio. Come in. Pulis. Doktor, good morning. Anong maalagad ko sa imo, sir? Para sa imo, doktor. Ano ini?
Bay, search warrant? Para sa ano ini? May pangitaon lang kami dito sa likod sang balay mo, doktor. Hindi! Hindi ako magpasugot. May panugot na kami nga magpangusisa dito. Yani, pasugtan mo kami. Hindi ako magpasugot. Nakabati ka mo? Hindi ako magpasugot. Men, pusasin ninyo siya. Hindi ninyo inimihimo sa akon. Nakabati ka mo. Hindi ninyo inimihimo sa akon. Manabat ka mo sini. Maakusar ako sa inyo. Pasensya lang kami, doktor. Pangamayo pa, magpahimunong ka lang samtang ginapusasan. Hindi ka mo magpangusisa sa akong palibot. Papriso ka mo sinitanan. Ha? Iakusar ko ka mo. Malones. Sir. Mabilin ka din sa iya. Men, Yes, sir. upod ka mo sa akon. Dali na. Animal. Maakusar ako. Maakusar ako. Madunot ka mo sa presuhan. Maakusar ako! Ang kapatisan, nagapamunga na ina. Dalag ko ang bunga. Nagmapula-pula pa. Dira kita makutot sa bahay niya ina. Pati sa Rabanusan, sir. Pati dira. Kuto na to ng bugos na lagwerta ni Dr. Emilio. Anong natabo, regalado? Anong nakita ninyo? Anong nakot-kot ninyo dira sa may kamatisan? Duwa ka mga bangkay sa babae, sir, nga nakanaagnas na. Oh my God. Gusto ko na mo ginasiling sang jando sa iya sulat. Sir! Sir Lucas, dali di! Dali di ba, sir? Dali sa bahay ngayon ni oh! Dali sa may Karabanusan! Ara na! Sir, Anong ara dira? Bangkay gihapon sang babae, sir! Oo! Gahanta lang diri sa buho, oh! Oh my God! My God! Oh, animal nga, doktor. Animal, gid. Ari diri ang iya tanan nga mga biktima. Ang tanan nga babae nga nagkaladula sang hinali. Diri gali niya ginlubong tanan-tanan. sa oras ngayon ni doktor, 7 na kabangkay ang nasapuan sa idalom. Sa Kamatisan, 5 kabilog. Kag sa may Rabanusan naman, 2 kabilog. Ginano mo na sila sa pagpamatay man? Lain kuya nga doktor. Kung mo ginano mo sila sa pagpamatay, tumalagsahon ka. Ang doktor yung nga nabalaan ko, nagapamulong. Nagapang-ayo sa mga masakiton, ikaw ya lain. Ano yung imo ginahimo man? Ano yung ginsumpaan mo sa pagka-doktor mo? Lain niya nga akong ginsumpaan sa pagka-doktor ko. Ano man gali? Anong ginsumpaan mo, haw? Ang ginsumpaan ko, amo ini. Mangin doktor patay ako. Gadlaw sa sang hinali, oh. Palain siya tulokon. Nagapalang lisit ang mata niya. Sir, daw buang siya, oh. Isugid ko bagid sa inyo. Kung ginano ko sila sa pagbatay, pamati. May bulong ako nga inugbanyos. Sa tion nga ibanyos nila ina, nagalulubid sila sa kasakit. Samtang ako naman, nagalulubid man sa kanamit. Gusto ka magbakal? Ha, ikaw? May ara ba ako dra ka balanyos? Ha? Bakal ka? Bulngon naton ang imo masakit, ha? Bakal ka lusyon sa akon. O hindi. Buang na galing animal na ini. Hoy! Buka nami si mo pakdulon. Hipos! Malo,
nadakpan na si Dr. Emilio. Uy, nadakpan siya? Nadakpan si Dr. Emilio? Oo. Nadakpan na siya. Dakpan siya nga siya ang nagapamatay. Bow, buang galing animal nga ato. Kagkadamo na sanggin pamatay niya. Ay, bow, kagin panglubong pa niya ini sa palibot sang iya lagwerta. Kag nakutkutan na initanan sang mga pulis. Amo gali? Kag kun nga ang nakahibalo ang mga pulis, bangod ina sa isa ka sulat nga ginpadala sang isa ka tawo, nga nagapatawag lang sa ngalan, nga Jando. Sino nga Jando? Amo gani inang wala mahibalan. May premyo ko no ang makatudlo sang kriminal. Kag ang premyo ko no, 50,000. Ano? Si Dr. Emilio gindala sa mental hospital. Kag sa tion nga ini, ato siya didto gihapon. Ang padya nga makatudlo sa kriminal, ginkuha ni Malo. Kag bisan paano, nakabulig ini sa amon pagpangabuhi. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Agusta. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go.
apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginsugiran ko si Nonita nga ginhagad ako ni Roberto nga magkitaay na kami nga duwa sa personal. Kagin pamangkot man niya ako kung magpasugot man ako nga makikita kay Roberto. Gani nga nalipay man ini sa pagpadayon ko pagid. Naano ka, Nonita? Nga nga nagapakuribong ka pa dira? Adlaw na ho? Ay, pasi kon malate ka sa trabaho mo. Hindi lang ko anay magsulod sa akon obra nay Kalain sang pamatyag ko. Nga aman. Kwan, basi bala ko nagsaka naman ang acid ko haw. Do sa masuka ako Nga aman. Ano naman ang nakaon mo? Wala man nay Nonita? Nagasuka ka? Nay, hatagi ko anay sang tubig, be. Oo. Dali lang. Laura? Nonita? Ari ka man? Ay, Kwan, maisugid ako sa imo. Ano pala inahaw? Law, nagabusong ako. Ano? Oo, nagabusong ako. Nakapatanaw na ako sa doktor. Kag sinong amay sina? Si Arsenio Nakaibalo na ba si Arsenio nga nagabusong ka? Wala pa gani. Uti, kundi makikita ka sa iya Kaghagaron mo na siya nga magpakasal na kamo. Amo man ang plano namon. Apang ambot Pumatyag ko bala. Ginakulbaan gid ko mo. Nakulbaan ka? Pero siling mo hindi bala? Palangga ka man niya? Oo man gani.
Pero ambot Ay, basta nakulbaan ko nga hindi ko mahangpan Ayo gali. Nagkitaan na kamo ni Roberto? Buwas pa Domingo ay hanbuwas? Ote, ready ka na nga makikita sa iya? Oo ready na kuya. Kag nahanda ko naman ang akon inugsuksok nga bayo para buwas. Ati, good luck na lang Ari na ako sa plaza. Palibuton ko nga akong panulok Dula man ako sang nakita diri nga tawo nga ang bayo kolor itom kag nakamaong kag nakakalo sang brown. Hi, textmate. Uy! Roberto! Ikaw na bala ini? Kag ikaw na gid na, Laura? Oo, no? Maragali kay wala ko magtalang ba? Kag nga magtalang ka. Kung anong ginsiling ko sa imo sa text, amo man inang ginhimo ko, no? What you say is what you get. Oy, basi karon nga nakita mo na ako. Hindi ka na makig-abyan sa akon, ha? Wala. Mahimo pala ina. Ama tuod gani. Amo magani sa rin paminsar ko Gakon makita mo na ako. Basi kung hindi ka na makig-abyan man sa akon. Oy, wala ako sang batasan nga amo sina, no? Pero, sugiri ako, friend. Karon nga nakita mo na ako. Basi kung hindi ka na mapakita sa akon, kiti hindi ko gwapo Kagluded pa. Robert, wala ako sang batasan nga amo sina. Kag nga masiling ka nga hindi ka gwapo. Oy, kagwapo sa imo, no? Daw si Aga mulak kagani. Kag abi mo, hindi bagay si imo nga mangin gasolin boy ka lang. Wow! Kagano magaling bagay sa ako nga trabaho ko. Artist! Abaw! Ay, pugali. Di ko ba na ikaw magda sa restaurant ka to? Ay basi kung wala ka sang kwarta. Ako pa. May kwarta ko nga nasupot, no? Kag hindi makita pagkakigan sang tag-iya kung kulang ang kwarta ko, no? Total, makahibalo man ko mapangugas ang pinggan. Nagkadto si Nonita sa akon sa balay. Kag nagpanugid ini nga nagabusong siya. Kag si Arsenio ang amay sini. Samtang si Roberto naman, nalipay gid sa amon nga pagkita ay sa pagpadayon ko pagid. Amo na ining talyer sa mga bastanda Arsenio nga nagabiyahe sa probinsya. Mamangkot ako sa mga tao dira Kon ara dira si Arsenio. Mayong adlaw. Mayong adlaw man, miss. May kinahanglan ka? Ara bala sa inyo opisina si Arsenio? Sino nga Arsenio? Madamo diri sang Arsenio? Ang tag-iya bala sang kumpanya? Si Sir Arsenio? Ay, wala na di siya. Ato na siya sa Manila. Manila? Nag-ano siya sa Manila? Dito na iya na-assign si Sir. Wala na siya di. Si Arsenio Vista bala? Arsenio Vista. Ay, tikon si Arsenio Vista ang ginapangita mo. Wala na siya diri. Naghalin na siya. Naghalin? Oo, naghalin na siya.
Kay nag-ilop siya sa iyang anubya. Oh, ano? Nag-ilop sila sa iyanobya? Oo. Nagpaalam siya sa akon. Mekaniko man na siya kasubong ko. Gani nga nagsahuay kami nga duha. Ano? Mekaniko? Nga ahaw. Anong siling niya sa imo? Tag-iya siya sang kumpanya ngayon eh. Tarason nga tao ay. Kung hindi ako magsala, ikaw iya ginsiling sa akon nga babayi nga ginapalagyuhan niya. Ano? Ay, sorry ha. Sorry gid miss. Pero playboy ang tao nga to eh. Madamo na sang mga babae ang nagapangita sa iya kag nagapamangkot sang amo sina. Nakahibalo ka bala kung diin siya nagapauli? Ay, wala igubla ka balo, miss. Sorry gid ha. Aamoy nang matuod eh. Ate, sige na lang Salamat. Dira ka na. Diyos ko, ang wala sang huya nga lalaki. Kininto niya ako. Sapat ka, Arsenio. Kinpapati mo ako nga manggaranon ka. Hindi gali. Kinpalagyuhan mo pa ako. Kag may kaupod ka pa nga babae. Sopot ka. Pahiwitan ko ikaw. Apang, paano ini karon man? Mabakulan gid ako sinisang akon amay mo. Ay! Buang ako! Tamabuang ako sini! Mayo kay ari ka na, Nonita. Nga, Laura? Nagkita ay na kami kahapon ni Roberto. Ati, maayo kun amo eh. Kasadya sa amon Kapalalahog abi sa iya mo. Pamatsyag ko gani. Wala nagakipot ang baba ko sa sagad kadlaw. Kagdason, nag-lunch kami sa isa ka restaurant. Kag nagsiling ako, nga basi bala kun wala siya sang kwarta haw. Kaginsilingan man niya ako, nga kung hindi siya kuno makabayad, manghugas na lang siya kuno sang pinggan. Pero sa kaluoy sang Diyos, wala ina matabo. Kag gindulong pa gani niya ako sa balay. Kag ginpakilala ko man siya kay nanay Amo gali. Kasadya gali sa inyo eh. Oo eh. Kag nagsiling siya, nga manawag lang siya kuno sa akon liwat. Kag kun ano man gid, matultula naman kuno niya ang balay namon Nonita? May problema ka bala? Nga daw mahibi ka haw? No. Ano pala natabo sa imo man? Kalain gid siya. Kalain gid. Ha? Anong kalain man? Law, si Arsenio gali. Isa lang kami kaniko. Ano? Gininto lang ako sang animal. Mekaniko lang gali siya. Hindi gali siyang tag-iya sa mga bus nga nagabiyahe sa probinsya. Kag ang animal, nagtaaban pa sang babayi. Ano? Oo, Law. Nasa mapatay ako sa kahuya subong mo. Kag wala pa makahibalo si nanay kag si tatay sa matuod. Wala sang huya. Kag wala kuya kabalo kung diin na siya, Law. Wala siya magpahibalo kung sa diin siya. Law, kanugon gid siya mo. Kanugon sang akon pagsalig sa iya. Tapos, kintunto lang niya ako. Anong buhaton ko, Law man? Pamatsyag ko.
Dumahikog ko! Nonita, wala ka na sa mabuhat pa dira. Kundi isugid mo na lang sa imo mga ginikanan ang natabo sa imo. Hindi ko mabuhat, ina. Hindi ko mabuhat, ina, Law. Basi bala ko mahubog si tatay. Kagdason, nagpusan niya ako sang baratiha. Sa kahimtangan mo nga ina subong Nonita, kinahanglan mo sila. Kag bilang mga ginikanan mo, may katungdanan sila nga magbulig sila sa imo. Hindi sila makahangop ang ginikanan ko, Law. Hindi sila makahangop. Laura, friend, ikaw lang ang makabulig sa akon mo. Ha? Ako ang makabulig sa imo? Kaganong mabulig ko sa imo? Kinahanglan. May lalaki nga magpakasal sa akon. Apang wala man diri si Arsenio? Laura, friend, magpamati ka. Kagkabay nga hindi mo ako pagbalibaran. Ano pala ina, haw? Kwan, si Robert ang gusto ko nga magpakasal sa akon. Ha? Si Robert? Si Robert nga abyan ko? Ang text-mate mo sang una? Oo. Nakaibalo man ko nga. Naluyag siya gihapon sa akon eh. Kagusto ko nga tiksan siya. Mabalibad lang ako nga nagbakasyon ako. Kag nagmasakit. Ano pa, wala ako makabalo sa iya. Kag nakahibalo ako nga malipay gid siya, day. Laura, friend, buligi man ko ay. Buligi man ako nga siyang akon mahimo nga Salvador del Mundo. Ipakasal niya ako bilang amay sang akon anak. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.